Okay. Board, anong objective kung purpose ang imong pasang resolusyon? Ato di ang aton nga resolusyon na ginpasar no sang nagdigad nga sesyon na to no, that was on April 5. Ang resolution nga naga-request sa Department of Transportation nga i-suspend ang implementasyon sang Memorandum Circular 2022-033 kung sa diin nga naga-mandate nga sa para abuton nga Abril 30 ang kutob sang wala nakakonsolidate nga mga transport groups naton nga mga PUBs sa probinsya sang Iloilo kag sa bilog nga pungsod maga-expire ang ilang Certificate of Public Convenience o kung prangkisa sa ilang mga ruta. So kung sa diin kung mag-amo sina ang epekto sina nga ang aton mga public jeepneys and buses nga waay nakakonsolidate maga-kolorom siya. Okay. So amo sina ang purpose ang aton pagpasar sa ina nga resolusyon. So meaning pangabay anay nga i-suspend para nga makahatag ligwa sa ila nga maka-consolidate sila. Yes, so kay base sa akon nga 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 paghinunanon man sa iban nga mga transport sector naton may ara pa nga mga nabilin nga waay pa nakakonsolidate. Okay. So maapektuhan kung mag-amo sina matabo maapektuhan ang aton mga transport groups, not only our transport group kundi sektor o kundi hasta man ang aton mga commuters diri sa probinsya sang Iloilo nga naga-cater sa mga ruta nga wala nakakonsolidate kag nakasubmit sila sa ila proposal sa aton nga LTFRB. Anong connection sang LPTRP naton sa sining memo sang Department of Transportation? Actually ang connection niya kay ti daw very decisive gid no. Kag aggressive gid ang aton nga national government to implement sang modernization program sang aton nga public utility vehicles no nga nagabiyahe no. So gusto nila nga kinahanglan maaprubahan gid ang tanan nga public transport route plan sa tagsa-tagsa ka local government unit sa probinsya kag sa aton man mga municipalities and cities. So amo sina nga nagpasar gid sila sang memorandum circular nga amo sini no nga number 22-033 nga para persahon man siguro ang tagsa-tagsa ka mga local government unit nga dalion nila ang pasar sang kag ipa-approve ang ilang public transport route plan sa tagsa ka LGU. Okay. So sa sining nagwa sa buong kaginpahingagaw niya prog nga resolution, ano mag impact sini sa mga LGUs nga until now daw wala pa gid maka-plaster sang ilang local public transport route plan? Ang ang akong ginatanaw sining impact sa aton nga at least nga encourage man naton ang aton nga mga local government units nga obrahon man nila ang ilang obligasyon. Kay in response sa aton sang mandok sang aton nga national government kay wala naman kita sa patulungan kundi obligaron man naton nga masunod man kita sa mga mandate sang aton nga national government nga for the modernization program sang aton mga public utility vehicles na nag-apply sa aton nga tagsa-tagsa ka local government unit. I-clarify lang board nga ang imo nga pagduso sang resolution kay bangod na balaga ikaw sa mga LGUs nga wala pa nakahingagaw consolidate nga ang dapat sining ang may katungdanan ng mga LGUs para sa ila tagsa ka mga transport group. Ang katungdanan sang aton nga local government unit nga ipasar nila, iblastar nila ang tagsa nila ka LTFRP kag sa aton man mga kag-encourage ang aton mga transport group nga mag-consolidate no. Ang consolidation nga ning ginatawag sa aton mga transport sector. Ang tagsa nila karuta kung pila nilang nag-apply dira i-consolidate nila ang ilang mga membro nga main kooperatiba sila kag tapos mag-submit na sila sa LTFRB office no
para may data man sila to, may record sila para ma-include sila sa consolidation records no database ang aton nga LTFRB office no para nga hindi man mag-expire ang ilang nga ruta. Mm. So sa mga lantaw, as of Design. today, may matigayon, ayan, initanan nga hindi mag-lapse sa siling sang Department of Transportation nga para hindi mangin kolorom. Amo ina ang aton nga ginahingyon no nga hopefully nga maaksyonan man sang aton nga national government kag matan-aw nila ang sitwasyon in the ground nga ma-assist nila bala kag ma-monitor nila through their agency in charge no sa LTFRB kung may ara gid man nga mga prangkisa nga wala pa naka-consolidate nga ginisyuhan nila sa prangkisa no sa aton mga public transport sector diri sa probinsya sang Iloilo nga at least malantaw nila ang ira records ma-revisit nila kung makita nila na karon nga basi kung pira pa lang ka porsyento ang naka-comply to kag i-implement na nila ang ilang memorandum circular. So what will happen sa mga LGU nga ini nga ginaserbihan sa amo sina nga mga ruta nga ginauthorize nila nga prangkisa so magkara-expire so kundi hindi na sila magbiyahe ang aton nga mga transport group mga PUGs naton and buses. So why sakyan ang aton mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo? So, anong imo mapangabay sa aton nga mga local government unit and then sa atong transport group para nga matigayon ini nga masolusyonan gilayon kag hindi mabutang sa langalang aton nga transport sector? Amoy na no ginapangabay naton ang tagsa-tagsa naton ka local government unit sa probinsya sang Iloilo nga buligan naton ang aton mga transport group sa tagsa-tagsa naton ka Banwa diri kag syudad nga sa Pasig nga i-encourage naton maka-consolidate sila para at least maprotehiran man ang ilang kinamatarong ang ilang prangkisa nga hindi magkula expire no kag para at least ma-medyusan man sang tagsa-tagsa ka mga transport organization group naton sa probinsya sang Iloilo ang mga remedyo man nga ginahatag gina-offer sang aton nga national government through the LTFRB. Okay.